nga temprano sini iya nga pamaskwa no sa aton sini nga daily draw sa panalo part 21 promo sa aton sini nga mga kabombo tuman gid karon kalipay ang subong adlaw para sa aton sini nga daily draw winner magabaton sa 500 pesos ka cash ginauyatan ko kag 500 pesos ka balor sa nga gift pack ari di sakon sini nga kilid no sa di madugay ihatag na ni Bobo Delmar with matching dance no sa aton sini mga kabombo sa sobra ko ka excited nalimtan ko ang pangalan sang winner sino gani aton pangalan ma'am Helen Grace Lactopo gayom gid si Bomboro J no balya niya pilay ko ang balan kay gina Helen Grace Lactopo malipat ka naman karon pero ang premyo mo ya ma'am way ta na ginakalipatan isipon ta 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos. Anhon mo ang 500 pesos sa ma'am? Idugang sa pang-blayran, sir, sa Christmas party sa mga bata. Wow, pilay mo kabilog bata? Duwa, sir. Duwa doon, hindi balanon daw. Isa lang. Kag, ari pagid, may dugang tanga premyo. Wow, nag-shout-shout. Hindi malabot ka kamera mo. Ang isa ka balde nga orokan, puno sa grocery goods sa worth 500 pesos. Uyatan ko lang na, ma'am, kay dumidyo mabulubog at ano karon ang imo sini nga mambal? Madamo, gid nga salamat sa Bombo Radio. Kaag? Ginaagad ko sila nga magpasakop man sa papromo sang Bombo Radio. Taga di nga si ma'am? Kompanya, sir. Kompanya Mulo. Anong ginakasakuan ni ma'am? Galibot sa super, sir, Dawdlaw. Ice candy, mga desserts. Oo, mga desserts. Ti pila imo nga makita sa isa kadlaw nga paglibod imo? Mga 700, sir. Mga 700. Oo, luban silang gawa 200. Apro inaya, hindi ka na maglibod kay man ginagrasyan ikaw nga magdaog sa aton sini nga pa-promo. Sa aton sini makabo. Ang dahaliwat to mga taga-kumpanya Mulo ma'am nga magpasakop man. Mga taga-kumpanya, tagilay ginaga, tagid ka mo nga pasakop man kamo sa 1-2 panalo sang Bombo Radio. Basta Radio, Bombo. Star FM, It's all for you. Alright, deriwabit sa aton sini nga mga kabombo si Ma'am Arlene Lactopo sa barangay Helen gani nga mga Arlene man yakon. Sobra nga kalipay kiti adlaw-adlaw nagapangatag kita diri sang temprano sini nga pamaskwa. Ikaw nga nagapamatik ang nagalantaw karon sa Facebook Live, ano pang nahulat mo? Himo na dira sang damo nga entries kay kun damo imo entries na kumanay mo tsansa nga magdaog. Sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada 4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinuagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod.
Sa subong nga panahon ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga